Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Abril 2, 2022. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang yutang balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Syudad sang Bacolod, ginlakip sa Comelec Watch. Mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga naka-alert level 1 ginpanginbulahan. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, 2 ka pesos ginalantaw nga inubo sa presyo sang gatong masunod nga semana. Police officer na aresto tungod sa gingasto nga buy-bust money sa Isamong. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa nga itong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pamilya. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:12 kagkaron sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Gin paidalom sa yellow category ang syudad sa Bacolod base sa resulta sang damlag lamang gin patigayon nga Provincial Joint Peace and Security Coordinating Council meeting. Suno kay Bacolod City Comelec Officer Attorney Revo Sorbito, apisar nga green category lamang ang ila ginhimo nga rekomendasyon para sa syudad yara sa gihapon sa bahin sang probinsya kag regional nga Peace and Security Council ang paghimo sang desisyon. Dugang pa ni Sorbito, ang category level status sa Bacolod resulta lamang sang intense political rivalry sang duha ka dalago nga mga partido lokal bangod wala man sang seryoso nga armed threats o kun violente nga election related incident nga nagluntad sa syudad.
Padayon man ang apelasyon sini sa tanan nga mga kandidato kag supporters nga kun mahimo ipabilin lamang ang matawhay nga pagpangampanya tubtob sa adlaw sang eleksyon. Kaya nga, muna din yan classification is only recommendatory, no, subject to approval by the provincial and the regional Joint Security Control Center, no. So, but the JSCC determined na may intense political rivalry between sa kuntingat duwa ka contending parties. That's why nagibutang nila ini sa category yellow, no. Ang kabahin sa pagpahayag ni Attorney Revo Consorbito sa Comelec Bacolod. Ginpahayag no Lieutenant Colonel Sherlock Gabanang spokesman sa Bacolod City Police Office nga normal kag wala sang election-related incident sa syudad sa Bacolod. Ini kasunod nga ginpaidalom ang syudad sa yellow category sang Regional Joint Security Control Center. Ginpatag ni Gabana nga may intense political rivalry sa syudad nga isa sa criteria sa pagpaidalom sa yellow category pero wala ini nagakahulugan nga may ginagamo. Suno kay Gabana, apisar nga may political rivalry nagapabilin nga matawhay kag malinong ang pagpangampanya sa syudad. Dugang pa ila pa iga-intensify ang police visibility kag monitoring sa mga barangay kay nga kaangay sa ila ginahimo sang tinalikdan nga mga pinirian. Sa dugang pa nga balita lokal, natala na nga magpatigayon sang training ang Comelec Bacolod para sa mga Board of Canvassers umpisa sa Lunes, Abril 4 tubtob Abril 7. Suro kay Comelec Officer Attorney Revo Sorbito, ini na lamang ang katapusan nga schedule sang training nga ila patigayonon para makumpleto na ang tanan nga mga personnel nga ila kinahanglanon sa tion sang eleksyon. Sa piyak nga bahin, ginkonfirmar ni Sorbito nga may pila ka mga organisasyon o kun grupo nga nakig-angot sa itatapan para sa roadshow sang voting counting machine o kun VCM. Apang ginklaro sini nga ila request ang dapat nga ipadala sa bahin sa Provincial Comelec Office para sa nagakaigo nga pag-akto o kun approval. Nagapati naman si Bacolod EOC Executive Director Ang kung mayara sang matabo nga pagbago o kung pagdula sang alert level system sa bilog nga pungsod kung COVID-19 ang paghahambalan, isa ang syudad sa mga lugar nga posible malakip sa listahan sa National IATF. Suno kay Ang, napabilin sang Bacolod ang tanan nga mga parameters nga basihan sang NIATF sa ilagin pagwa nga evaluation, rason kun nga napabilin man sang syudad ang alert level 1 status tubtob Abril 15. Dugang pa ni Ang, sa pihak sini nga sitwasyon, wala nagauntat ang kampanya sang syudad angot sa nagapadayon nga vaccination drive, apisar nga yara na sa 130% nga population protection rate ang nalabot. Nagalao man ini nga kung tani padayonon lamang sa mga Bacolod noon ang pagsunod sa ginapatuman nga health protocol, lakip na ang pagpabakuna sang booster shots. Ginpanginbulahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang mga banwa kag syudad nga ginpaidalom sa alert level 1 sa COVID-19. Suno sa gobernador, sa sini nga mga lugar maayo ang kampanya kag mataas ng porsyento sa mga nabakunahan. Naghingyo man ang gilayon sa iban nga mga paspas man sa ila pagpangbakuna agud nga malabot ang alert level 1 sa bugos nga probinsya. Sa Naibaluan, ginpaidalom sang national sa alert level 1 ang mga banwa sang Ibi Magalona, Pulo Pandan, San Enrique kag mga syudad sang Sagay kag La Carlota. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:17. Santon Plus Gold, isa ka food supplement. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon
Rex Cantong, Aksyon. Art Tayhupon, Aksyon. Brian Morden, Aksyon. Eric Magbanwa, kag Aksyon. Marlon Genovea, diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa P3 ang pagpag up sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost Sa Radyo Philippine Standard Time, alas 6:24, kagkaroon sa detalye sa nga mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginalantaw sa mga kompanya sang langis nga magadubo sang 2 ka pesos ang kada litro sang gatong sa masunod nga semana. Sa pagbanabana sang rollback sa Abril 5, ginalantaw nga maganubo ang presyo sang gasolina sang 2 ka pesos kag 50 sentimos tugtob 2 ka pesos tugtob o kon 2 ka pesos kag 70 sentimos sa kada litro. Ang diesel naman maganubo sang 2 ka pesos tugtob 2 ka pesos kag 20 sentimos sa kada litro, kag ang kerosene sang piso kag 70 sentimos tugtob piso kag 90 sentimos. Ginbase ang pagbanabana sa rollback sa 4 ka adlaw nga trading. Ini ang ikaduha nga semana nga rollback subong nga tuig bagud man sa nagapadayon nga away sa tungod sang Russia kag Ukraine nga nag-apekto sa presyo sang gatong sa pila ka mga pungsod sa bilog nga kalibutan. Ginkumpirmar sang Philippine National Police nga naaresto ang isa ka police officer matapos gingasto ang 500,000 pesos nga buy-bust money sa online sabong. Ang naaresto katapos ang Philippine Drug Enforcement Group kag karon priso sa Manila Police District kag nagapangatubang sang kaso may angod sa illegal gambling kag estafa. Suno kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ang police officer may ranggo nga police lieutenant. Magluwas sa kaso kriminal, may kaso administratibo pa nga sa labton ang nasambit nga pulis tungod sa paggastos sang pondo sang gobyerno nga gamiton sa buy-bust. Ang kaso naman nga estafa may angot sa ginbaligya nga salakyan nga ginpahulam lamang sa naarasto nga police officer. Ang development nagwa kasunod sa pagsaka sa kaso sang police personnel nga ginareport na adik na sa isabong sa diin isa ang nadakpan nga nagpangawat sa isa ka gasolinahan sa Laguna sa bulan sang Pebrero. Ginatun-an sang Department of Health nga mag-deploy sang social mobilizers agud nga mapaayo ang mga COVID-19 vaccination sa mga lugar nga may manubo sang coverage. Sa public briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Mierna Cabutahe nga nagapadayon ang pagbakuna sa mga balay kag ulubrahan apang ini ang mahimo nga hindi nagakaigo para mapasaka ang inoculation rate batok sa COVID-19. Dugang pa ni Cabutahe target nga patigayunon ini sa masunod nga semana kag may partnership o kung may partnership sa UNICEF. Kalakip sa mga lugar nga may manubo nga vaccination coverage, amo ang Bangsamoro Region, Soxargen, Memaropa, Bicol Region, Central kag Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula kag Northern Mindanao. Sa kadapusan nga balita national, nakompleto na sang Commission on Elections sa COMELEC ang pag-imprinta sang official ballots para sa Mayo 9 nga national kag local elections. Ginanunsyo sang COMELEC sa ila Twitter account nga pasado las 10 kay na sang aga sang natapos imprinta ang 67.4 milyones ka official ballots para sa eleksyon. Pagkatapos ang pag-imprinta, naglabay naman sa verification process ang mga balota. Sa nahibaluan, nag-umpisa ang pag-imprinta sa Enero 23 kag natapos ang Abril 2 sa diin mas temprano sa Abril 25 nga deadline. Una sa balita, una sa aksyon.
Kaginyog pamatian na kabugasan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Sabado, Abril 2, 2022. Sa liwat ang inyong balita, Aksyon ang Defensor. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.